This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Isa ka pamilya ang naaksidente o pudna sa nasamara ng 4 ka bulan nga lapsag kag makaduwa ka beses nga nadulaan sa ginhawa. Pero tigayon nga nabuhi sa bulig sa mga rescuer sang Sagay City. Ang ining istorya sa sining episode sang Baganihan. Nagahingagaw pakadto sa eskwelahan sa Barangay Paraiso ang mag-abyan nga sanday Judy Arnaiz kag Tito Bote sakay sa motorsiklo sang masugatan nila ang pilason nga Iloy sa highway sa Barangay Poblasyon 2 sa syudad sang Sagay sang Lunes ang Udto. Wala sang pagduwa-duwa nga nagdulog sila agod buliga ng pasyente. Sanday Arnaiz kag Bote lunsay mga emergency responders sang Sagay City DRRMO gani giliyon man sila nga nangayo sang assistance para sa ambulansya. Lipod sa ila ihibalo nga sa kilid lang sang dalan pilason man ang live-in partner sang babayi kag ang ila 4 ka bulan nga lapsag nga lalaki. Istorya ni Arnaiz, naghinyo sang bulig ang amay nga dalon insigidang iya anak sa ospital nga nagapunga-punga na kag halos madulaan na sang animo. As a rescuer sir, off duty man or duty, wagig ko na duwa-duwa din sir nga magbulig kay para nga ma-check na mo ng pasyente kung okay lang kag kung anong bulig ang ilaga kinanglan sir. Amo to nga nagpalapit kami dayon. That time nga natabuan nga ara man kami sa lugar sir. Bangod train kag may ihibalo man sa emergency response, nag-perform sang CPR sa bata si Arnaiz. Bangod yara na sa kritikal nga sitwasyon. Nagdesisyon siya upod sa amay sang bata nga ihingagaw sila sakay sa naglabay nga tricycle pakadto sa ospital. Ugaling sa nagabiyahe, nabatyagan ni Arnaiz nga wala na sang animo ang lapsag. Gani liwat siya nga nag-perform sang CPR hasta nga nakalabot sila sa Alfredo E. Marañon Senior Memorial District Hospital. Ang pag-CPR ko to sir sa tricycle sir, bali nabudlayan gid ko to sir na base sa safety namon. Kag sa safety man sang bata sir kay ang tricycle hindi equip kung ano ang ara sa sulod sang ambulance sir mo. Bali na grisgo na lang kami to sir nga magsakay didto para mahingagaw man ang bata samtang naga-CPR ako sir. Sa bulig man sang katapo sang Sagay City Bureau of Fire Protection, nahingagaw man dala sang katapo sang DRRM ang Iloy sang lapsag sa ospital. Suno kay Arnaiz, halos nalimtan niya na ang ginamaneho niya nga motorsiklo sa natabuan sang aksidente samtang nagahulat sa ospital para sa magpamilya nga ila na rescue. Nahawa sa giya pagkabalaka sang mahibaluan nga luwas na sa katalagman ang mga pasyente, ilabi na ang lapsag. Sang Miyerkules, liwat niya ginbisitahan ng Day Arnaiz ang magpamilya sa ospital. Tuman ang ilang pagpasalamat sa mag-abyan na nagluwas sa ilang na agyan niya katalagman. Ang mga kaupdanan nila sa Sagay City DRRMO ang bilibman sila na himo nga pagsalbar sa pamilya. Bisan mga netizens, saludo sa ginhimo ng Day Arnaiz kag Bote. To be proud man kami na nakapulik man ta sa mga kakinandan. Usually sir, paano ta gina-train na nga ton nga mga nga mga especially mga volunteers ni sila nam kinanlan nila sa do proper gid nga mga trainings. Ano ka rigid sa mga ginihimo ta nga mga training sa ila? Pwede nang pwede ginamon training sila para pag-deploy na mo ng sigurado gid pala na maka-perform. Since well-trained gini sila na mga grupo namon, so kami gi-expect kami sa dako sila na makabulig dito sa mga especially sa mga vehicle accident and mga medical response pala. Nagwa nga off-duty sadto Sanday Arnaiz kag Bote kag magatudlo kon tani isang arnis sa mga pamatanon sa eskwelahan sa Barangay Paraiso. Gika naman sa gintambungan niya kasal ang magpamilya kag papauli na sa banwa sang Tuboso sa nagluntad ang aksidente. Ang malaba nga bayo ang ginlamon sang kadena sa ilang ginasakyan nga motorsiklo ang rason nga natumba sila samtang nagabiyahe sa karsada. Para sa mga responders, daw gintoy-toyan sila sa makaako antes pa man nasugatan
ang mga pasyente. Pagkakita ko sa ila na luoy ko sir, pag mismo sa bata pagkakita ko sir na luoy ko kay makon mo 4 months old, amo na to ang iyang na experience sir. Pero praise God sir, maayo ang Ginoo para gid perme kag wala gid nga pabaya ang atong Ginoo. Wala man sila sa mga pakpak, pero para sa pamilya nga ila na rescue, daw pareho lang sila sa mga anghel nga wala sang pagduwa-duwa nga nagluwas sa ila binas sa lapsag. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.